Nadugangan sang anom ka gold medals ang Pilipinas sa ikatatlo nga adlaw sang 2025 Southeast Asian Games sa Thailand. Una nga nagbukas ang gold rush ang Philippine National Baseball Team matapos nila maperde ang Thailand sa score nga 5-3 sa finals. Ini naghatag sa ila sang ikatatlo nga mga sunod-sunod nga gold medals kag nakumpleto man ang ila tournament sweep o kun undefeated run sa biennial meet. Si Kyla Sanchez naman nga nangin kabahin sang 2024 Paris Olympics, nakakuha man sang iya ikaduha nga gold sa 33rd SEA Games matapos manguna sa women's 100-meter freestyle. Kabahin man siya sang team nga nagdaog sang gold medal sa women's 4x100-meter freestyle relay. Samtang si John Cabang Tolentino naman nagset sang bag-o nga SEA Games record sa men's 110-meter hurdles matapos ang 13.66 seconds sindi nga performance para makuha ang bulawan nga medalya. Yari ang latest medal tally sa 33rd Southeast Asian Games. Ang pungsod sang Thailand nakakuha sang 66 gold medals, 43 silver medals, kag 28 naman ka bronze medals sa mga katotal 137 medals ang nakuha sang Thailand. Sa Vietnam naman may ara sang 24 gold medals, 17 ka mga silver medals, 43 ka mga bronze medals kag 84 nga total sang ila mga medalya. Sa Indonesia naman, 20 ka mga gold nga medalya, 28 ka silver medals, 24 naman ka mga bronze medals sa makatotal may aras sang 72 nga medalya ang nakuha sang Indonesia. Sa Singapore, may aras sang 15 ka mga gold medals, 16 silver medals, 18 bronze medals kag 49 nga total medals. Ang Pilipinas may aras sang 11 ka gold medals, 16 ka silver medals, 35 ka mga bronze medals sa makatotal may aras sang 62 nga mga medalya. Sa Malaysia may aras sang 10 ka mga gold medals, 13 ka mga silver medals, 33 ka mga bronze medals kag 56 nga sa makatotal nga medalya. Sa Myanmar may aras sang 2 gold medals, 9 silver medals, 7 bronze medals. Sa makatotal may aras sang 18 ka mga medalya ang nakuha sang Myanmar. Sa Lao People's Democratic Republic may aras sila sang isa ka gold nga medalya, isa naman ka silver medals kag may ara nga 12 ka mga bronze medals sa makatotal, may ara sang 14 ka mga medalya ang nakuha sang Lao People's Democratic Republic. Sa Brunei naman nakuha sang Brunei Darussalam ang 0 nga gold medalya, no? May ara naman sang 1 silver medals, 3 ka bronze medals kag may 4 ka mga medalya sa makatotal. Sa Timor-Leste, wala naman sila sang silver ka gold medals pero may ara sila sang 2 ka bronze medals. Sa makatotal, may ara sila sang 2 ka medalya. Sa liwat, wala nadala ang Cambodia sa medal tally bangod nag-withdraw na ini sa tournament bangod sa tensyon sa border sini sa Thailand.